Gobernador sang probinsya sang Iloilo ginpatpat ang mga posibleng himuon sa paglift sang enhanced community quarantine sa probinsya. Ining gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Sa kapintuha ka semana nga nabilin antes ng pagtakop sang ginpalawig nga enhanced community quarantine sa probinsya sang Iloilo, hindi pa mapatod sang gobernador kung bala palawigon pa ini o kung i-modify na lang. Sunod sa gobernador, hindi siniluya nga isugalang kahimtangan sa mga pumuluyo pag-abot sa bulan sang Mayo. Gani, may mga ginatanaw ini nga posible himuon sa tion malift ang ECQ sa Iloilo. Do you live a quarantine unit? Nga diri ikaw ma-impose ang quarantine procedures and containment procedures. So it will depend on the LGU. It will depend on anong status siya. Because right now, amo na yung mga positive naton, we have 6 municipalities. Dugang pa sang gobernador kung bastante na ang testing capacity kag kung maka-mass testing na sa vulnerable sectors, mahimo makonsidera nga i-lift na ang ECQ. Ano ang trend mo sa transmission mo? So, dira ko makita kung ano ang level sa imong quarantine procedures and containment procedures mo. Samtang gina-assess pa sang probinsya ang epekto sa ekonomiya partikular sa lokal nga negosyo sa isa ka bulan nga ECQ. Apang, sunod sa gobernador, prioridad sa gihapon nga mangin balasihan sa paglift sang ECQ ang paglaptas ng COVID-19 kagang numero sang kaso. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.